Sa number 7, isa ka Criminology student nga nagtambag lang puntani sa isa ka hubog ang nabun-an patay sa banwasang Pontevedra. Nakaangkon sang seryoso nga pila sa ilok ang 19 anyos nga Criminology student rason sang iyang kamatayon sa insidente sa pagpangbuno nga nagluntad sa New Casalagan, Barangay Antipolo sa may banwasang Pontevedra. Nagusok sa rental Lunes ang gabi. Nagwa sa investigasyon nga nagapanghangkat sang inaway ang hubog na sospek nga gikilala kay alias Arthur, presidente sa kamuman nga barangay. Ginpakalma siya sang iya pamilya apang iya ginbuno ang iya bayaw nga gikilala kay alias Agustin, 53 anyos kag naigo sa butkon. Nagbulig tambag si alias Charm nga isa ka second year BS Criminology student sa Carlota City kag nabun-an man sang sospek. Siya ang gideklarar nga dead on arrival sa ospital sa La Carlota. Nalagyo si alias Arthur apang sa budig sang force multiplier kag barangay official. Nakitaan siya nga nagalakat-lakat sa barangay Canroma, Pontevedra kag na-aresto. Actually, ga-inquest na sila subong, kaulat na lang to sila matapos. Ano ni sir, yung case sir? Homicide to sir. Ang isa wala pa to ka-decide nga ma-file kaso mo. Pero relative niya na sir, kay bayaw niya na mong ang isa, ang wala na patay bla. Nga lang na to, na ini ang homicide sir. Okay. Hindi niya relative mong, tupad balay lang ni nila.